Ginabanta nga yara na sa pulo nga mga balay sa Moliloni City proper ang ginlamon sa nga kalayo sinigid lamang nga kaagahon. Sa interview sa Bombo Radio kay Dudoy Rodriguez, residente sa nasabit nga lugar, iya ginpahayag nga nalakip ang ilang balay sa ginlamon gid sa nga kalayo. Suno pa kay Rodriguez, nagsugod ang sunog sa balay sa ilang kasilingan kag pagwa nila sa ilang balay tuman na kadako ang kalayo rason nga ginhingagaw na lang sini iluwas ang mga miyembro sa iyang pamilya. Pahayag pa sini nga nadalaman sa sunog ang kwanta sini nga masobra sa 6,000 pesos nga sweldo pa sini halin sa iyang trabaho. Apisan nga wala sa may nakuha nga kagamitan, nagpasalamat naman ini sa Dios nga wala sa may nasamaran sa miyembro sang ilang pamilya. Dugang pa ni Rodriguez nga subong nga wala na sila sa balay. Temporaryo anay ang mga ining magatiner sa kilid sang baybay samtang naghulat sa mangin bulig para sa mga biktima sang sunog.